Batak RMN. Isibo na inyo sinema orasan, oras diri sa DYRI RMN Iloilo, the only AM station diri sa Parangyo, 24 hours on broadcast Philippine Standard Time. 59 minutos sa kaligid sa takda alas 6 ng gabi. RMN Palabra de Honor. Programa na nakasentro sa isyu. Programa na kometido sa publiko. May hinap. Mayong gabi mga kasibanwa, good evening mga pinalangga. Welcome. Nagapalagyan ang palatuntunan niya, may panindugan palatuntunan niya, may hinambalan. Bangod kita diri sa DYRI RMN Iloilo. Nagapating ang tag sa katinaga sa tiyon nga magkawas na sa imo nga baba mga kasama. Kasubong na ina, sang isa kasumpat. Ang palatuntunan RMN Palabra de Honor. Karon nga daw sang Martes, September 8, 2020, sa gihapon kami niyo mga anchorman, ako si Radyoman Emerson Gonzales Labrillaso. Kagradyoman Henry Aspera Lumawag. Karon nga daw sa aton sining pagpangalagad mga kasama, yari na kita sa ikaduhang Martes nga daw sa ikasyam nga bulan sa tuig sa mga ilaga santo sa Chinese calendar, kag tuig naman sang ecumenism interreligious dialogue kag indigenous people sa simbahan Katoliko. Si Henry Lumawag kag Emerson Labrillaso, ang tandem nga lumalabrillas sa Palabra de Honor. Standby sa pinakuling dalagan sa nga panahon na mga kasama, no? Kay Radyoman Emerson, live man kita sa balay ko, no? Oh, sa gamay kong balay, ang VIPs worldwide, no? Aran na sila da, no? Sa mga bago sa aton sini nga balay, pwede gid kamo kadto sa balay ta, no? Kag inyo nga hakson, kag palanggaon ang aton nga balay. RMN News Panahon. Una sa tanan, i-check naton pinag-uli nga nakatsang panahon. Ibalaon naton anong nagtugas sining mabaskog nga ulan, subong nga mga tinion. Diri sa syudad sang Iloilo kag subuman may dala pagpangilat. I-check naton ang aton pag-asa forecaster subong nga gabi, Michael Viola. Sir, mayong gabi. Magandang gabi din po sa inyo, Radyoman Emerson, Radyoman Henry, at sa lahat po ng mga nakikinig. At narito ang pinakahuling update sa magiging lagay ng ating panahon sa susunod na 24 na oras. Ang ridge of high pressure area ang magdadala po noon ng mainit at maaliwalas na panahon sa may hilaga at gitnang Luzon. Samantara, dito naman sa atin sa probinsya ng Iloilo sa titirang bahagi ng Western Visayas, kaya generally fair weather po tayo, ibig sabihin magiging maaliwalas yung ating lagay ng panahon. Liban lang sa posibilidad ng mga isolated na pag-ulan, dala pa rin ng mga localized thunderstorms, lalo na sa hapon o di kaya gabi at kagaya po ito no, ng nararanasan po ngayon dito sa syudad ng Iloilo. Ang ihip ng hangin na magiging mahina hanggang sa katamtaman na nagmumula sa hilagang silangan at yung ating mga bibayang dagat ay magiging banayad hanggang sa katamtaman lamang yung pag-alon. Yung magiging antas ng ating temperatura ay mula 27 hanggang 33 degrees Celsius. At mula po dito sa pag-asa Iloilo Station, Michael Viola, magandang gabi po. RMN News Panahon. Madamang salamat sa aton sining pag-asa Iloilo at gisamang Michael Viola sa pinakauling dalagan sang panahon. Si Henry Lumawag kag Emerson Labrillaso, ang tandem nga lumalabrillas sa Palabra de Honor. Yari na mga topiko mga kasama mga pag-istoryahan tapag pag-diskuso ng karong gabi diri sa aton sining pagpangalagad sa mula noon aton nga gabi karon no sang Martes mga kasama, subong lang ginga hapon perti ang bubo sang ulan Radyoman Emerson. Oh. Basa ang akon sini nga coat. Kag basa ang pan. Ayo di po si Radyoman Emerson subong no. Pila ka mga dalanon naton ang nagbabaha no, madalom ang tubig no dito sa amon nga area kina daw halos bilog gid nga dalanon nasta magwa diri sa mayor nga sa Diversion Road area. Medyo madalom-dalom ang tubig no, ang pinaka mga motorsiklo damo nang ginatulod sa tunga sang dalanon kay bangod no. Madalom ang tubig Radyoman Henry despite nga bag-o sulsog bag-o ubra ang drainage system sa sinang barangay Radyoman Henry no. Dito sa ipodromo ko no, taga hawak ang baha no. Standby sa aton sining patrol kay check ta dugay-dugay ang situationer report no sa mga sitwasyon diri sa syudad Radyoman Emerson kay perti ka damol-damol sang ulan no. Kag dugay-dugay ipakita taman ang video
no, padalan to si Rajman Bernard sa video dira Nardo, ipakita mo da karon ang aton sining sitwasyon no diri sa may syudad sang Iloilo. Kaya samtang nagapakadto kita diri pero tingin ka mungunog sang ulan kag ang pagpinangihilat naman, no? Perte ka akig sang kalibutan na Rajman Emerson. RMN Palabra de Honor! Yari na mga topiko na itong napag-istoryahan karong agabi mga kasama diri sa aton sining pagpangalagad. Bago sining pagsulundan sa regional IETF, angot sa nagapalauli sini nga mga OFWs komplikto, no? Sa ginapatuman kag gusto nga proseso sa mga alkalde diri sa probinsya sang Iloilo. Samtang amendments sa face mask ordinance ni Kagawad Eli Istante nga himuon mandatory ang pagsuksok sang eye protector as part no bilang kabahin sang COVID protection, aprobado na sa City Council. Sa piyagabahin, patag sang barangay treasurer sang Kalumpang Mulo angot sa gang rape nila sang pito ka iban pa nga mga agi sa 16 anyos kalalaki ginahulat, no? Ang barangay treasurer sang Kalumpang Mulo, ang treasurer ginaakusaran nga ginukuban niya pa, no? Ginukuban niya pa sa likod ang biktima. Mm. Rajman Emerson, siguro sa kwan, you know? Naukob-ukob, guro. Sa pagka... Sa iya siguro nga pagka umol-umol no sa sining biktima, grabe nga aligasyon ini sang bata Rajman Emerson. Pero in fairness, Rajman Henry sa iban dari nga ginatudlo kay kuno walo no, walo sila pati ang ginatudlo nga bugaw no? Pero Rajman Henry kay ina sa interview dito sa area mismo kag sa sining duwa sa ginatudlo no, pati sa tatay no sa sining ginatudlo bugaw. No, kay tin dito sa ilang nga ginarintahan na tabo, apat lang yang ginadeklara Rajman Henry, no? Kay tin garinta malang sila dito sa among balay Rajman Henry, no? Ti hibalo na to, no? Kay kun diin yang apat nga ginatudlo, kag paano ini natabo? Kay it seems nga ang nagagwa diri nga numero Rajman Henry, apat lang gid ya kag indi sang walo Rajman Henry ang dito sang natabo ang ining kuno paghimulos sa sining isa kalalaki Rajman Henry nga this is a isa news. Sige, istoryahan tara karon mga kasama. Diri sa atong sining pag pagalagad na ano ining katabo sa barangay ni Kapitan Roberto Ninyo, no? Ang iyang secretary nagligad controversial, no? Tapos subong barangay treasurer? Sinong sunod sini? Iski chairman o barangay kagawan? Sa piyag nga bahin mga kasama, budigira sang Shabu, kalakip sa tatlo ka mga nagkaladakpan sa Bybast Operation sa Santa Barbara, sang Joint Force sang Santa Barbara, kag Pabia Municipal Police Station. Budigira, but silingon dalagko nga kantidad or amount sang Shabu. Ang ila sininga ginaduso mga kasama. Dolomite mining sa Cebu, nga amo ang ginahakot takadto sa Manila Bay para himuon white sand. Ginapauntat ni Cebu Governor Gwen Garcia. Kag Paes, countdown natin mga kasama paghipos ni ex-officio board member Dorothy Paes Rabuyagyag na ghost employee issue sa Iatalatapan. Yari na karon sa 79 kadlaw. 79 days na board member Dorothy Paes ginapahanomdom ka lang namon. 79 dias na ang imo sining paghipos tugtog karon. Wala ikaw sang ginpagwa bisan isa ka linya nga statement, no? Angot sa kunyahan ang imo nga empleyado nga madugay na nagresign kagadto na sa Negros, padayon pa nimo nga ginasertifyan para masweldohan, no? Kag bisan nagpakigsapol ka na sadto sa pila ka mga reporter sa provincial capital. Ginpapanyapunan nimo mga reporter sa Kapitolyo pero wala sa nagwa nga statement. Anong buot silingon sadto? Board member Dorothy Paes ginahulat ang imo sini nga sabat bisan tubtob pa ini isa ka milyon kadlaw, indi kita maguntat sa pag countdown para mapahanumdom ka sa imo sini nga obligasyon sa pumuluyo nga may salabton ka kag may dapat ka ipatag bangod ikaw sulugoon sang banwa ang imo talatapan, talatapan sang banwa ang ginahambal gani yara ina stated sa aton sini nga konstitusyon Rajman Emerson. Public office is a public trust. Pero but silingon sa public office is a public trust. But silingon, dapat ang imo sininga ginaobra dira makita sa pumuluyo, no? Mabalans ang pumuluyo kag dapat gasalig ang pumuluyo nga husto ang imo nga mga ginahimo. RMN
Palabra de Honor. Sige, amoy ning mga topiko naton karon mga kasama diri sa aton sini nga pag pangalagad sa aton nga palatuntunan. Standby kay dugay-dugay istoryahan tayo ning parte sa resolusyon sa guidelines sa Regional Interagency Task Force sa mga kasama. Pasiplatan tayo ato nagalupag ng mga balita with Rajuman Sani Sarabia Punay. Sa aton mga balita, wala sa nakita nga sala ang Malacañang sa tikang sa Philippine National Police nga i-monitor ang social media post sa mga posible nagalapas sa quarantine protocols. Tuno kay Presidential Spokesperson Harry Roque nga hindi illegal ang pagbantay sa kapulisan sa mga nakapost sa social media, ilabi na kung ini ang yara na sa publiko. Tuno sa iya nga sa tiyon nga ginpost na sa social media ang isa kabagay, mayara na ini sang waiver of privacy. Ginpatag pa ni Roque nga ang pagmonitor sa PNP sa social media ang kabahin lamang sa paggamit sa teknolohiya. Ginpamilit pa ni Roque nga bisan ang mga mauswagon nga mga pungsod ang nagagamit naman sa teknolohiya sa investigasyon. Sa piyak nga bahin, bangod sa kakulangan sa pundo, pagabaklon sa Pilipinas ang pinakabarato nga COVID-19 vaccine nga mayara sa merkado. Ginpanindugan ni Pangulong Rodrigo Duterte nga pariho lamang ang epekto sa tanan nga mga bakuna. Sa iyang public address, ginpahig ni Presidente Duterte nga handa ang mga bakuna kasubong ginhimos ng US company sa Setyembre subong man ang sa China. Sunod sa iyang kung sino ang maghahatag sang barato, ini ang pagabaklon sa Pilipinas. Sa dalom sang hagna nga bayanihan to recover as one act nga nagahulat na lamang sang pirma sang presidente ginpain ang 10 billion pesos nga standby fund para sa COVID-19 vaccines kag testing. Una diri ginpaig na presidente Duterte nga pagabayaran sang gobyerno ang bakuna ang mangin available na sa mga Filipino para batuan ang virus. Pagahingion man niya sa gobyerno sang Russia kag China nga maka-loan ang Pilipinas para sa bakuna bungas ang nagaluntad ng economic hemorrhage sang pungsod. Kasunod naman sang or sa ibang pagid nga balita, kasunod sang paghinay sa inflation rate sang bulan sa Agosto, ginpatod sa Department of Agriculture nga magadubli ini sang pagtrabaho agud dalayon nga magapabilin nga barato kag bastante ang supply sang pagkaon sa tunga sang pandemya. Tuno sa economic managers nakabulig sa pagnubo sang antad sa inflation ang mabakod nga presyo sang basic commodities. Ginpayag ni Agriculture Secretary William Dar nga pamatuod ini nga epektibo ang whole of nation approach sa pagatubang sang food security sang pungsod. Pagpabaskugon man suno sa iya sang DA ang partnership sa mga local government units, farmers cooperatives and associations, private sector kag major agri-fishery industry players. Pabaskugon man suno sa iya sang ahensya ang intervensyon sa mga sektor sang agrikultura. Samtang sa ato naman pinakamaayong abalita sa Hebrews 4:12, ay ang pulong sang Diyos buhi kagamhanan kag ang mas matalumpas espada nga duha ang sulab. Nagadulot ini hasta sa kalag kag sa espiritu kag hasta sa mga luta-lutahan kag sa utok sa mga tulaan. Ebuluan niya ang mga butang nga ginahuna-huna kag ginahandom sang mga tawo. Direkta sa RMN News Center, Radyo Man Sani Sarabia Punay, Tatak RMN. Punay News. RMN Palabra de Honor. Madamag inyo salamat kay Rajuman Sani Sarabia Punay sa ato nagalupag nga mga balita mga kasama. Si Henry Lumawag kag Emerson Labrillaso, ang tandem nga lumalabrillas sa Palabra de Honor. Standby kay istoryahan to dugay-dugay ang guidelines ng Regional Interagency Task Force kung anong obrahon diri sang local government units aton. Pero pasiplatan tanay Rajuman Emerson ang sitwasyon sa aton sini nga syudad bangod sa madamol nga pag-ulan mga kasama, nagabaha-baha ang pilag ka mga dalanon naton diri sa syudad, although ang drainage system naton nga dlagko ni Rajuman Emerson ang mga box culvert daw almost done na, no? Do nakabulig-bulig dagid man gamay kun wa siguro ini so sa ano pagidayan ang sitwasyon, no, sa aton sini nga syudad. No, nakasambay si Rajuman Aldrin Sukinya. TYRI Rajuman Report. Karon rin, Sir Emerson, ang dalanon sa sininga mga tunyon na makita na tundri ang kilid sa dalan na medyo nagkapan-kapan. No? Butilingon damo sa tubig sa dalan pero hindi kita makatalom. Unlike sa una, na wala sa ining mga dalagpo ng mga bakto culvert na ton, ang ining mga dalagpo ng mga kanal, makita na tundri ang na sige na sa tukon nakabulit na karon sa pagkakas ito, no? Agot papakahagan yung baha. Sa diyon sa mabastog sa ulan
ang problema lang dito siguro, dito sa may plaza na pass, no? Kasi hindi madasi doon madugay ang pagkasabay sa tubig kung magdamol ang ulan. Dito kaya sa sidat ng Iloilo, kaya dito kita na alakas sa tinigang mga tinion, makita na kundri ang mga dalalon kung hindi naman tama katalong sang tubig. Kaya talabalan dito sa mga dalalon sa sidat ng Iloilo, labalan dito sa Karan Rin sa Marbon ang may mga kanal na sa mga dalagpo. Radyo Man Aldrin, epektibo ang ining ginhimo ng mga talagko ng mga drainage system sa atong sirika city government kag sa atong sirika DPWH, no? Oh. Ang diri sa may San Agustin area sa una puwerte na dalom. Diri sa may Delgado area puwerte man ka dalom na da, no? Kag amo man ang ibang diri ng mga areas na to, no? Sa may sentro sa atong sirkasyonan, every time nga magpaskog ang pagbobo sa ulan, puwerte ka dalom ang tubig, Rajman Aldrin, no? Kanasig lang sa pagdalom kag kahinay ang pag-ubas, Rajman Aldrin. Pero subong makita ni Mudras Palibot nga do hindi na mo yun yung sitwasyon. Wala na, wala ka kita sa mga gentry nga dalom na kumbaga kita sa mga nagbiga ito nagkakapatay ato nga mong tulipito. Why na sa amo sini nga makita sa gentry na ito sa tulad ng hindi, no? Hindi nga kalabanan din makita na ito ang tubig araw sa pinos ng dalan. Pero puro ang wala na sa mga dyan na pagbuhat. Nagtutulad po nga mga kanal, amuli ang nagkakilir din ng mga tubig. Pero, labanan din sa mga nagalanon, yung mga gelaton, yung pariwa din yung isang season, yung nagigyan din, baha. Pero subong, wahay na sa nga baha. Ang nagigyan, pagkulang nalabayan na ton, tama katawai, wala sa tubig, kita lang kita, kaya madampol, pariwa pang una sa nalaton, sa rendo. Ari ginapakita na ton, Rajma Aldre, nung kuha na ton sa patrol subong ng Binigab, Jesus, no, halos hindi mag-untat ang wiper sa pahit, sa man, no? Kay perti ka damol-damol, no? Perti ka bunog sang ulan, dugang pa nga nag-brown out subong gabi sang pag-bubo sa mga baskong ulan na radyaman ng ilap mo. Oo. Pero nabalik na naman ang kuryente, kasi na nag-dugay sang brown out. Pero siguro mga tuwa sa ulas naman ang pagkabatay sa kuryente. Almost about to upon na upon mga 30 to 1 hour. Pero subong nabalik na ang kuryente. Ganyan sa may panong, sa may Rizal Street sa City Brother, dinabalik naman din ang linya sa kuryente. Pero kung baha ang paghahambalan, wala ang kita sa makita to rin, wala ang mga tubig na nag-dinerkod dalan sa kuning mga tinihang trendy sa naman. So, mali ang sa mga mayor na itong mga dalano, no? Good development ni Rajman Aldrin, kay Pidrin na Tilawan, ang epektibo sa sining ginhimo nga drainage system. Parinti, puwerte ni Klakodako, Rajman Aldrin, di ginastock niya ang tubig. Dahil pagkatapos, ginapump niya isang may pumping station diri pag-abot sa kilid sa suba, no? Kay para mahigop niya ang tubig na stock nila, nahalin sa mga drainage system na nakakonect nila, kagihulog niya diri sa Iloilo River, Rajman Aldrin. So, nangin epektibo ining proyekto nga ini nga ginapatuman diri sa aton sa syudad, no? Ang mga kwanda lang, ang mga kabaranggayan aton, Rajman Aldrin, amo ini ang nagasuffer subong, no? Kanasig sa pagtaas ng tubig sa mga dalanon sa aton sa nga kabaranggayan, Rajman Aldrin. Siguro ti kinahanglan na gina isla ng drainage system sa iba na aton ng kabaranggayan diri kag kinahanglan nga panakudakuan siguro, Rajman Aldrin. Yes, correct. Sa lapas siguro ito kinahanglan sa ginaton para sa nga inimo sa sigat ng Iloilo para nga malasig man magpagkay ng tubig, Sir Henry, salamat pa. So para man itong darawag sa division sa sigat ng Iloilo, natuhoy sining pagtupa sa mabasog na ulan sa karoon nga sa gabihon. Rajman Aldrin Supinya, tatak RMN. RMN. Palabra de honor. Salamat yun kay Rajman Aldrin Sukinya, nagikan sa patrol sa sitwasyon sa aton sining syudad, mga kasama. RMN. Palabra de honor. Mga kasama, gin pagwa na sa regional IETF, no? Regional Interagency Task Force, ang iya sini nga guidelines, panibago naman nga guidelines, damo sa nagareklamo, nagabag-ubag-o mga guidelines. At tagabakulod ka, wangal Rajman Emerson. Kaya eksperimentuhan mo? Kahapon, or nagligad nga adlaw, Domingo, why pa announcement nga MECQ sila. Modified Enhanced Community Quarantine sila, no? Bakulod, Rajman Henry. Bali, MGCQ sila, no? Mm.
ano, GCQ sila, ginbalik, paginpasaka. Pataas sila sa Modified Enhanced Community Quarantine. Tingnan na yun sila magina. Pumangod lang ini Rajuman Henry sa ECQ nga, sa Enhanced Community Quarantine nga ginpatuman una-una gito bila sa aton. Oh. No? Nga hindi ka pwede kagawa. Oh. Tiga ralain sila kagina kasi kahapon isilinya pag-o naman. Pag-o naman tiga ang iban wa ay maka-preparar subong nga adlaw may ginpagwa nga guidelines ang RITF Regional Interagency Task Force angot sa nagapalauli nga mga OFWs nga ginalabel ini karon niya sang DOH nga ROF Returning Overseas Filipinos mga kasama. Diaryo ang pila ka mga salient features no sang sini nga guidelines mga kasama. Number 1, ang mga OFWs nga nakatapos na 14-day quarantine nga may negative result halin sa port of entry dapat i-assist pa kadto sa ila probinsya kag puluyan basta ra lang sila sa mayong alawas kag may nagakaigo nga dokumento. Hindi na sila kinanglan ipaidalom pa sa re-swabbing or PCR test kag quarantine, kinahanglan lang sila monitoron sang BHERS. In short, kung OFW kahalin ka sa Manila, negative ang result mo to, Rajuman Emerson. Pag-abot din, hindi na kinanglan nga i-pasla ka to sa quarantine facility sa syudad o kung sa probinsya, sa Baylo, updan ka pa uli sa balay mo. I-assist, no? Pero galing, amunin nga nag-aangal man din ang iban kung ma-LGUs na ton, Rajuman Henry. Although nga negative na ni kalabanan, no? Kahit ti mga OFWs na ton, kapilani sila gin test Rajuman Henry before sila magpauli diri sa Pilipinas gin RT-PCR test na ni sila no? Pagkatapos pagbalik de pag-abot nila diri sa Pilipinas i-test liwat sila no? Pag-abot de pag lupad nila antes sila magsakay sa aeroplano Rajuman Henry i-test naman sila pauli no? Sa ila sa ligtang sa probinsya pag-abot i-test naman liwat Rajuman Henry so daw nagkaladusli na rin mga magbuho sa ilong nila nagdalalagko na Rajuman Henry isang sugsog sang doon na himo na barrel sang shotgun doon na himo na double barrel sang shotgun ng ilong sa mga OFWs naton pero Rajuman Henry no ako unta man kag sa hindi no kadamo-damo sa mga naga positive gyapon ng mga OFWs naton no pag-abot diri sa lugar nila no kundi in fact no una nga mga cases naton Rajuman Henry sang mga positive diri sa aton sa may sa may Iloilo sa Western Visayas example no inihalin sa Manila Rajuman Henry nga mga nakakadto dito sa Manila kag ang isa ang ining mga OFWs naton Rajuman Henry pero kun lang tawon ta naman less no ang danger no sa mga OFWs nga makalaton sila sa iban kay nga kay may nagasalo sila Rajuman Henry mo kag nagabutang sa quarantine facility pero ang lain sini amo ni subo nga worry sa mga mayors naton kay from airport kung negative sila dito sa Manila pagpuli nila diri example sa Iloilo hakwaton sila sang LGU direkta pa kadto sa balay nila no te ang worry sang LGU ti halimbawa may kun pareho sa mga halin sang nagligad kag hasta subong gani nga may mga nagpala si Tim gihapon Rajuman Henry bisan kapilan sila i-test mabutang naman sa delikado ang ila sila nga asawa ang ila nga nanay tatay mga kabataan nila kag pamilya nila sulod sang balay Rajuman Henry kun in kaso nga positive ang ila sa nga resulta gali Rajuman Henry. So that's number one mga kasama no a guideline sa Regional Interagency Task Force. Number two, ang returning overseas Filipinos kadamo sa nagalantaw sa aton nga mga overseas Filipinos no mga ROF no pero ang iban sini do nag-enjoy na lang sa ila tong mga ginaobrahan Rajuman Emerson no iban pa kwa na lang pa watch watch ang iban niya ni mga Rajuman Henry manug pauli tani ni manug bakasyon ni pero galing ti kun mang isa lang ka bulan bakasyon basi kulang maris quarantine mag magpuli kada eh tinaubos sa quarantine no ikaduha ang returning overseas Filipinos nga wala nakatapos ang ila 14 day quarantine apang may negative result gikan sa port of entry ang dapat magpadayon sang ila quarantine sa LGU quarantine facility no hindi naman sila dapat ipaidalom sa re-swabbing kag pwede na sila makagwa matapos nila makumpleto ang 14 day quarantine period kung wala sila na develop na sintoma ipaidalom lang sila sa swab test kung may na develop sila nga sintomas no padayon nga monitoron sang BHERS barangay health emergency ano ganing BHERS no sa barangay ini no ang ila nga health status. Ikatatlo, ang mga ROF o kon returning overseas Filipinos
nga wala pa nakatapos ang 14-day quarantine kag wala pa mapaidalom sa RT-PCR test nagikan sa port of entry ang dapibo ng mga OFWs na regimen entry nagpalauli din pagkatapos ang malain. Kaya tiner sila ang iba niya, tagalabot na gawa isa kabulan rin naman Henry sa hotel, huwag yapon ka pa uli. Kaya amat man nga klase ka resort, kaya karugay dugay magulwa. Kung hindi magwa, hindi magpagwao nila. Dahil ang yawa man nga LGO, no, pagkatapos nga i-dalo na dito, naglalapaw ng, sa quarantine days niya, diri sa may hotel, kung papuliho naman rin naman Henry, i-quarantine liwat niya sa LGO. Dahil ang lahi niya, kung i-release ang LGO, pag abot sa barangay nila, ang barangay naman niya, mabaldire kailan na sa barangay hall, quarantine na nililipat. Yawa, quarantine na anay nga ito. Why na nag-ahirin no, Rajman Hendry? Pati barangay ang may iyak o galingon na rules siya, Rajman Hendry. Ang LGO, may rules man. No? Ang DOH, may guidelines ka ginapagwa. No? Lain pag iriyakon ka isa, ang guidelines naman sa LGU, lain pag ang guidelines sa barangay Rajman Henry pagkabot niya. Tiba loon tara karon na Rajman Emerson, no? Kay ang standard iya sa mga mayors sa probinsya sang Iloilo, majority sa ila Rajman Emerson, ang nagapanindugan nga dapat iya ipaidalom gihapon sa 14-day quarantine ang mga nagaalabot ng mga OFW. Salin sa Metro Manila, bisan pa may mando ang National Interagency Task Force kagkaroon RITF, nga hindi na kinahanglan ang quarantine kag diretso na lamang sila sa mga puluyan kung may negative result paghalin sa Metro Manila. No? So no, kay Mayor Trixie Fernandez, ang LMP, League of Municipalities of the Philippines sa Iloilo chapter mga kasama, nga kadako sang risgo kung ila ini tumanon tungod madamo sang kaso sa mga OFWs nga nag-negative sa COVID-19 test paghalin sa Manila apang nagpositibo pag-abot sa Iloilo. Pero pa si Bala Rajuman Emerson, may mga naglapta nga test bala subong ang mga lab center subong ang mga PCR testing naton gina positive nila kay kun negative kuno ba si Y na may magpa-test kay negative naman. Ito ni positive mo kundi damo mapatest. Amo to gani Rajuman Emerson ang istorya ko. Amo na gani istorya ko gani sa isa ka call center diri sa isa ka BPO company diri sa aton sa syudad sang Iloilo. Example ha, kag ini realidad ini Rajuman Emerson. 49 ang nagpa-test, no? 49 man sila Rajuman Henry positive. Di mapatay ka na 160 pagdating isa ka batch nga nagpa-test ang positive Rajuman Henry di mga 120 gid 110 120 ang nagpositive. Then pagkatapos kag ini sila tanan why sa mga sintomas Rajuman Henry siling ko ganid siling nila ganid dumapatay sila Rajuman Henry sa siling mga computation ngani sing nagalagaw subong kung may positive ka pulo, no? Kung may positive ka pulo, di kinahanglan mag-contact trace. Pila ka gatos, gawa rin naman hindi ang pamilya nila, kag-fence nila. Bisan duha lang ang maging positive. No? Halimbawa, pulo ang nagpa-test, ang result, negative tanan. Kaya ka na sang... Why isang mga nagpa-test na karoon? Kaya ang mga direct contact sa pulo nga doon, why man? Why negative man? Unlike na kung i-positive mo to ang duha, ibisan magtag lima-lima lang ang direct contact nila. Di another pulo naman yung mapatest sa imo, no? Ay, yun di po si tamanin na bak. Baka kabayay pa nga, hindi lang matuod ni mga kasama kay Dako ining sala, no? Amo ni siguro nga grabe ang pinangilat, no? Kay gapangita siya sang iya sining iguon, bo pa hilayo lang mga kasama. Nga hindi matuod, no? Ining mga kuro-kuro nga ini, ang mga pagduda nga ini, nga ginasinindikato ang atong sining PCR test, no? Nga bisa negative, ginapapositive nila para madamo sa may magpa-test. Daw may gamangganon, ganito rin naman, Edry, nga nag-negosyo sa kwan mo sa PCR test mo. Ay, yudi po si tamani in the banko. Paano nga may iba nga wala sang direct contact? Kamu ni sigurong justification, Rajuman Emerson, no? Ang iba nga mga local transmission nga ginatawag nga waay man sang contact sa OFW sa LSI te ang iba sa positive tapos pag test ng positive kita mo Rajuman Henry bata nga gamay nga nabungguan sang kwan nabungguan gani sang sang salakyan por Dios por Santo lugar murahon pag napatay halimbawa be ti kay pagsulod mo sa ospital na antes ka na tandugon Rajuman Henry pagtandog si mo sang doktor na kinaglan guruan na nai dasang sulsugon ng ilong mo nagkangaragag mo Rajuman Henry mo kay test ka sa COVID, no? Tingiban niya na bungguan lang por Diyos por Santo lugar murahon positive sa COVID
Iba na hulog lang sa kahoy pag nabali lang din dala sa ospital, COVID na tayo nagresulta. Presto sa bata sa Badyangan na nahulog sa kahoy. Oh, pag-abot sa Western Visayas Medical Center, pag-test siya, positive sa COVID. Pero galing ti, hindi mo tumagwan, Abira, Juman Hendrik, hindi mo man tumambal nga hindi siya mag-positive. E kumo, daw mong positive dira sa may Western Visayas Medical Center, ti may ibang nga staff nila, may positive, Abira, Juman Hendrik. Now, dahil pagkatapos dumadamo ang positive dira nga pasyente dira, no, damo siguro ang galinagaw man nga kita mo pati pulis kagabantay sa guwa sa ospital nagpositive dira Juman Hendrik. Bisan dira lang sa guwa sa ospital nagtinambay ng mga pulis nga bangod amo ina kadamo ang COVID-19 siguro ra Juman Hendrik nga mga pasyente or mga tao may COVID-19 nga mga tao na nga ti asymptomatic, wais lak balo nga may COVID sila, na siging bantay nila sa pasyente man nila, siging nilagaw man nila Radyo Juman Hendrik, na kaya ti mayo man matyag nila, no, pero gali infected na sila Radyo Juman Hendrik, kag naka-infect na sila sa iban man nga tao. So, ginpahayag naman ni Mayor Raul Banyas ang Concepcion nga may kaso siya nga ang OFW negative sa COVID sa Manila apang pag-abot diri after pila kaadlaw nag-manifest ang symptoms, no, nga positive sa virus. Tisuro kay Mayor Trixie Fernandez, mabudlay kag hindi advisable nga ibutang sa home quarantine ang mga OFWs tungod dako ang chance nga makaupod ang mga iban nga miyembro sang pamilya. Kaya ang kalabanan nga problema nga daan subong suno sa iya local transmission. Ti kun hindi kuno ini mahandol sa mayo, madugang ini sa aton nga local transmission. Ti ibaloon ta ni Radyo Man Emerson pagbalik ta, no? Kung ano ang mambal sa aton sining gobernador kag ni Mayor Jerry Trenas sa sining bago nga guidelines kag pagwa karon sang regional interagency task force angot sa nagapalauli nga mga OFWs mga kasama RMN palabra de honor din dolong kag imbulugan ni kabayan sa atong pagpangalagad mga kasama sang Hawaiian Spirulina. Ang Hawaiian Spirulina mataas sa vitamin C, mataas ang sa colostrum sang gatas sa nanay ang sustansya niya kag mas mataas man sa calcium sang gatas, no? Safe ang raw material niya mga kasama sa kagaw kay Hawaii grown ini siya. Ang Hawaii amo ang may pinakamatinlong atubig sa bilog nga kalibutan. Hawaiian Spirulina chewable tablet mga kasama may antioxidant ini siya nga grabe kataas. 3,500 times nga mas mataas ang sa power sang vitamin C ang antioxidant sang Hawaiian Spirulina. That is why ginatadlong niya ang sugar levels, no, sa mini drugstore sa Tubuan, Panes Pharmacy San Enrique, Jorge Pharmacy sa Banate, Oscor Pharmacy sa Bangga Bante Saraga, Mars Pharmacy, no, diri lang sa Luna Street Lapas sa unahan lang sang RMN, no, sang St. Clements kag sang Merkado Publiko sang Lapas. Pro Drugs Pharmacy Saraga, Sukiads Pharmacy Saraga, Malos Pharmacy New Lucena kag Yerbo Pharmacy sa Kabatuan. Hawaiian Spirulina chewable tablet mabakalman sa Umali Pharmacy sa Buena Vista Guimaras kag Doc Jack Pharmacy sa Hurtan Guimaras. RMN palabra de honor. Pagbalik ta mga kasama, report ni Rajuman Mike Istaniel, no, ang moratorium ang epekto sa LSI moratorium mga kasama, Bacolod City umpisa September 8 to 30, Roa City kag ang bilog nga probinsya sang Kapi September 8 to 21, no, ang bilog nga Western Visayas siya, the rest mga kasama as usual, no, kag ang interview ni Rajuman Mike sa RIT. Kag anong mahambal diri sa aton mga local chief executive sa sining mga guidelines mga kasama. Sambay, masunod sa aton sining nga palatuntunan. 49 minuto sa kaligad sa takna alas 7 sang gabi. Si Henry Lumawag kag Emerson Labrillaso, ang tandem nga lumalabrillas sa palabra di honor. Yari sa linya natin mga kasama ang gobernador sa probinsya natin, si Gob Toto Defensor. Anong mahambal niya sinis guidelines kaging pagwa, no, sa Regional Interagency Task Force kay konflikto ini sa stand nila diri sa probinsya, ilabi na sang kalabanan ng mga mayor. Gob, mayong gabi. Si Rajuman Henry kag si Rajuman Emerson sa RMN Iloilo. Mayong gabi sa siyudad kag probinsya sa Iloilo. Good evening, good God, no, maulanon kag mabugnaw nga gabi, no. Anong imo sini nga mahambal sa ginpagwa nga guidelines sang RITF angot sa pagpauli, no, sang mga OFWs sa GOB? Ang ina nga guideline amo ina man ang ilan nila namo
meeting kita Emerson and sa mga mayors natin. Hmm. So, gin-explicar man nato ng vision ng mga LGUs nga mas maayugid no? Para diri sa aton nga ma-quarantine kita sa 14 days ng aton nga mga ROF. Hindi na kita mag-swab. Pag hindi na kita mag-test ng RT-PCR. Pag paglipas ng 14 days, kung wala man lang siya nag-develop ng symptom, makarelease na kita sa aton nga para nga aamon siya na. Kaya man si sa subong ang nagkakatabo, Emerson and Henry, na ang aton nga mga katimanwa nga ROF, nag-abot namin sa Manila, no? Nag-test namin sila. Tapos, ma-quarantine na sila kung maghulat ng resulta. Pagwa sa resulta, sa butang sa bilima kadlaw, mapuli na lang sila dili sa ato. Kung ma-quarantine kita, sang butang sa balansi na lang, kung lima na kadlaw itong quarantine sa Manila, kung kumplituhan mo ang 14 days na quarantine, uli siyam na lang. Kaya ang binabasihan natin sina, na siling sa DOH, kag mo muna ginapatihan sa department, na ang sigurado nga inadlaw parang makasing ikaw nga nag-ayo na gid ang may COVID-19 kag hindi na siya infectious 14 days so balik kong maglampas ang 14 days stay ka na no? Di kung mag-alimbawa ang isipon sa lang ako naka-quarantine balikan ko ha Emerson. Kung naka-lima na big adlaw ang quarantine sa Manila so sa ikalima big adlaw nagwa ang negative result mapuli na siya kag i-quarantine na lang natin ang balansi nga siya sa adlaw. Iwat, ang ano natin Henry Emerson nga ang risgo diri nga na ginaandaman natin na sa atong experience siya sa muling pagpadala sa atong mga ROF may positivity kita sila nga regional level 2.6% sa province 2% butang may 2 sa isa kagat may 2 kagtatlong mapositive na ROF natin sa amuni nga pamaagi nga pag-facilitate na ilang pag-puli. Na, kaubot silingon nga pag-abot dito sa Manila. Alin sa pag-swab sa ila hasta pag-labot dito sa ato. May exposure dira. Pag-sungod ng exposure na ila, may nag-positive nga 2 o 3 sa 100. No? Ikaroon kung sa balansi kita ma-quarantine. Mabalansi kita ma-quarantine. Halimbawa lang, kung abi ang infeksyon na tabo, na nalat na nabi nga ito na katimanwa, sa ikalimang adlaw ng quarantine sa Manila. Kung mag-quarantine ka din siyam ka-adlaw, buti lingon, kung i-release na siya, hindi ka pa safe. Kasi quarantine ka 14 days ang isip ng DOH base sa pagtuon sa World Health Organization na makasiling nga nag-ayo na gisa kagway sa malat. O halimbawa, sa aeroplano ang infeksyon na tabo. Na, ito nang i-quarantine natin, balansi na lang diri. Ang 14 days, isipon mo dito ang din sa Manila. Kung hindi mo siya makumplito. Quarantine na ito niya. Yes, facility quarantine. Okay. Kag, kundi na-swab na ini sila dito sa Manila, negative correct. Na ini sila, kag gina-quan ganini, gina-quarantine gani. Pag-abot diri sa aton sa Iloilo, hindi na ni kinahanglan nga i-reswab na ton sila kag i-test na. Kundi direkta na lang sa quarantine facility, yeah. I-quarantine na lang naton sila. So, kaya man tingin na sunod nato ng symptoms-based approach ng Department of Health. Mm-hmm. Na kung sa din, symptom ang inabantayan sa. Uh-huh. Kung mag-develop ikaw sa symptom, po sila magmasakit ikaw. Na, dira ka na ton i-RT-PCR. Mm-hmm. Kag-hulatun nga mag-ayo ikaw. Antes ikaw papulyo. Gani, no kay manti tanan nga mga tanan kita siguro hindi man kita gusto nga malatnan tang aton nga pamilya no. Kag ila nga ni ang isa man lagi og tasan isang mga OFWs naton kag tanan nga nagapaswab governing dugay-dugay magwang result mo. So paborable ini sa ila kon magkapareho sila nga aton nga patakaran diri. Pero na reconcile na naton ini sa yasang IATF naton nga agin pagwa ang guidelines gov. Kasi kung tanawon mo ang iyas ang IATF, ang iyas ang IATF niya, ang guidelines, sila nga pwede niyo i-quarantine sa isa ka-quarantine facility. Mm. Ang iyas ang RTF, ang National Task Force Guidelines, ang nagpili.
na you cannot quarantine them for another 14 days. Uh-uh. So kung tanong mo, hindi mo na siya another 14 days, kaya why man ito ng 14 days sa Manila? Uh-uh. Pero kung tanong mo gani, anong mas mayo nga pulisiya? Kung dulaon po ang risgo na may transmission nga mahalin sa 2 o sa 3 mag-positive sa isang gatos na mapuli, anong himuon mo? Mm. Kumplituhon mo ang quarantine, kasiguraduhon mo nga hindi na siya makalalaton, antes mo papuliyon sa pamilya para why na siya sa ilaton o may ilaptang COVID. Gani, no? Kay bisan hasta subong, may mga ROF gihapon kita yeah. Naga-positive gov, no? Basis sa resulta ang ginapagwa-adlaw-adlaw sa aton sini nga DOH, no? Sa data yeah, nila ginapagwa, may ara gidya nga positive adlaw-adlaw nga returning overseas Filipino na to, no? Yeah. So amo ni ang inyo yung gusto yes, sa LGU? Kaga mo na nangadaan ang ara sa aton executive order. So wala na gani kita pinanlansang sa inugit. Kahit amo na sa una ang practice, galingin dula lang nato ng RT-PCR para nga usaron na gilang nato, o patihon na gilang nato ang symptoms-based approach ng Department of Health. E parang wala na sa mga contradiction, wala na sa komplikasyon. Kaya maayo na siya nga pulisiya para ginabutang nato sa sigurado. Kiti less man ang danger nga makalapta ini makalaton ang mga OFWs naton sa iban nga tawo kay ti ginasalo ini sila sang LGU no from airport o kon seaports naton ginakuha ini sila kag ginadirekta sa facility quarantine no so less ang posibilidad nga makatransmit sila sang virus sa iban nga tawo kon ginkuha gin kindula nato ng risgo sa samasarang tao, kinbuhinan nato ng samasarang na. Kasi mo nang pinakamayo ng pamaagi sa ato nga pag-ihigi para lang ang mapalayo nato sa delikado ang ato nga mga kasimanwa din sa probinsya. Iupod mo na dira ang pamilya sa ato nga mga araw. Okay, no? Pero limitado malang ni Gov ang, no? Ang numero sa mga OFWs naton kada simana nga ginatugutan naton nga maka pauli diri sa aton sa may probinsya sa Iloilo Go. That is wala pa sa subong pero ginakompute nato na siya. Bantayan mong facility ka unod. Hindi igas masugilan mo kita dito sa national government o sa OWA sa pagpadala diri. So, ginahimo na na sa mga LSIs nato. Kasi nagligad man sa ROFs nato. So, basta lang nga may muna ganyan. Mga pinaka-importante sa tanan sa kubra nato ngayon, koordinasyon. Koordinasyon kag-komunikasyon kag-organisasyon. Eh para nga hindi ma-overwhelm ang kapasidad ng probinsya. Alright. With that, klaro kayo ang masininga pahayag Governor Tuto Defensor. Madamo gid nga salamat sa oras mo diri sa RMN Go. Mayong gabi si imo. RMN Palabra de Honor. So, ay man sang problema sa gobernador naton Rajuman Emerson. No? Although kagi inati, may mga pahayag nga aton sining mga mayor nga daw nag-contradict sa panindugan sang RITF. Pero tikaron ambal sang gobernador na hitso naman ini kang istorya niya naman, no? Ang mga alkalde Rajuman. Gamay ba lang ni Rajuman Henry yung kwan mo? Ako pabor ko sini sa decision man sa aton mga LGUs nga dapat isiguruduhon ta gini. Kag I know ang tanan kita, no? Hindi kita gusto nga malatnan ta aton nga pamilya, no? Si nanay, si tatay naton, mga kuturan naton, kabataan ta asawa ta, no? Nahadlok kita. Okay, amo ni ang mindset sang tanan sa aton kag I know mga OFWs naton, mga responsable man ni Rajuman Henry, no? Para riho man lang ni ang mindset sang tanan kun haros. Sino ba na gusto malatnan mga emosyon nga girikanan? Pero ang naindian ba lang nila ni permis sa mga OFWs natin, ang gaalalawas na Rajuman Henry nga, sululubra na yan, tag-isa na yung buulan nga quarantine, Rajuman Henry, huwag yapon sa puli sila sa iyong pamilya. At yung muna nga, galalain man yung mga OFWs natin. Pero, ang iniya, ang sa probinsya sa Iloilo, ang ipatuman diri, ang gusto na day Governor Defensor, halimbawa, kung naka-quarantine ka na dito, na PCR test ka na dito, negative ang result mo sa Manila, gin-quarantine ka, alimbawa 5 days na lang, 5 days ka na nga na-quarantine dito, i-carry over na ni Rajuman Henry. Pag abot mo diri, plus, kuhan ka na lang, plus 9 days ka na lang sa quarantine facility, Rajuman Henry. No, pagkatapos ang 9 days mo diri, nga quarantine, kundi ma 14 days na, pauli ka na. No, hindi ka na pag-no-need na, nga kunwari ka man sang sintomas pag abot mo diri hindi ka na pag-swab no hindi ka na pag-PCR test
quarantine ka na lang, Rajuman Henry, no? Pagkatapos po ni Facebook ka lang, tapuso na lang. Kung pilang nabilin ng quarantine na period ni mo, Rajuman Emerson. Halimbawa, nakawalo ka na itong kaglaw sa Manila, no? Di, ang nabili na lang din nga, ano, pila? Walo? Pito kadlaw. Oo. Oh. Para matapos mo. Kati ang... At hindi, kay 14 pa lang yun, no? 14 days. Di, anom na lang kadlaw, no? Ang ba, nasa akon nga pakaisa to, Rajuman Henry, pag 14 days nga, kuhan ganyo, kay ina, dito na, ga-kuhan na sa, ga-upod niya sa iyang pamilya, Rajuman Henry, kati, natapos na 14 days niya ginsubong kadlaw, no? Sa isa ka facility quarantine, sa isa ka hotel diri sa probinsya sa Iloilo, ginbutangan, pagkatapos niya, Rajuman Henry, nga sa 14 days niya, pauli na siya dayon sa ila sining balay, Rajuman Henry. At least, sa ini nga pamaagi, Rajuman Henry, hindi magutok ang aton sining quarantine facility unlike sa nagliligad. Nagkalabot tag 29 kadlaw ang isa ka OFW sa hotel, Rajuman Henry, hindi gapag na pauli. Nagkalalahin pa sila kay ayawan sila ka paningkaras kung sino makabulig sila. Kalabot sila drihingyo sa aton nga kung pwede mapalabot no, sa LGU or sino nga mga talpulano dira nga mapulion sila kay ang lain pagpauli nila Rajuman Henry pag abot dito sa barangay nila i-quarantine pagin sila sa barangay kapitan nila kung barangay officials nila ya. Hindi dapat amuna sobra-sobra naman na Rajuman Henry na madumabuang na ni mga OFWs naton 14 days lang ginahambal sa aton sa New Department of Health sa World Health Organization 14 days lang gid ang ginahambal nga dapat quarantine kung wala sintomas butang balon no considered as recovered na ina siya no in short hindi na siya makalapon no sa nga virus Rajuman Henry sa ibang nga tawo kay naka-recovered na ina siya basta way sintomas sa sulod sang 14 days Rajuman Henry no ang sa DOH gani pulo lang kadlaw oh. Pulo lang kadlaw kon asymptomatic siya no i patay na ng virus sa lawas niya oh. Pwede na sa balay niya na lang no. Ang iban iya ti kunway ka kalanon ah asymptomatic again asymptomatic ang imong sige gin gulong kagin po yung ni kabayan sa atong pagpangalagad mga kasama sang nagabalik na sa merkado kag sa mga butika Shatso Wonder Oil ang original nga Shatso Wonder Oil in memory of Doc Gary De Rosita ang balanyos nga sa pagkahamot pagkakinot pagkabarato kag pagkaepektibo. Kung mayara kasi na ginahambal nila nga daw kasubong lang na may buti ka ikaw mga kasama. Kay magluwas sa balanyo sa pagpahilot, kag pagpamasahe, maayo pagid ang Shatso Wonder Oil nga ibulong sa pilas. Maayo man siya nga ibanyos kung ikaw gilehilanat, nagasakit ang ulo, nagasakit ang unto, kag singaw. Kung ikaw may rayuma, arthritis, mga kinututan sang lamok, no? Palanakit sang kalawasan, sakit sang tiyan, palangatol sang kinatawo pwede gid ang Shatso Wonder Oil. Aprobado sang Food and Drug Administration, lantawa lang sa likod sang sunudlan ang tatak nga CMC Health and Wellness Center or Health and Wellness, no? Kaya mo lang ina ang Shatso nga aprobado sang Food and Drug Administration mga kasama. Kag magbaka lang, no? Sa mga ginalawag nga butika sang RMN. Pareha sining dira sa Gibaras, no? Sa Umali Pharmacy sa Buena Vista, kag Doc Jack Pharmacy sa Hordang Gimaras. Dira mabakal ang Shatso Wonder Oil. RMN Palabra de Honor. Naka-standby sa linya naton Rajuman Emerson si Rajuman Mike Estaniel no angot sining follow-up report man interview sa RITF no angot sining mga moratorium kag guidelines no para sa returning overseas Filipinos no. Ang aklan to iya nagkudal na no hindi na to kaagi ang mga ilisay nagligad di may ara ning verbal agreement si Governor Defensor kag si Governor sino gani Mera Flores sa aklan nga pwede dito kalabay ang mga LSIs no nga mga taga Iloilo sa ila pero subong ra man sa latest nga order no sa nga gobernador sa aklan hindi pwede ang tanang LSIs makaagi dito sila kag ano nga mga sa radio ko mas mo ko mag-report ka pagkatapos magamit ka sang imo cellphone para mag-play sang voice clip at ilaban-laban ma-ano gid no ma-ano man sini ma-echo gid anyway ang report nato na hanungod ni sa mga LSI na gusto mong pauli diri sa aton sa Region 6 o kung sa Western Visayas. According kay ina sa IATF Regional Office 6 ang aton sining na interview ang mo si Ma'am Ma'am Alethan Nogra
amon isang atong ikuan sang information based man sa virtual conference kaina tatlo ka mga lugar ang naapektuhan sining moratorium starting today. May ara nga matapos siya sa September 21, may ara man nga matapos siya by September 30. So ano ang mga lugar nga apektado? Ang siyudad sang Bacolod, umpisa karon nga adlaw, matapos siya September 30. But siningon sobra 14 dias ang moratorium nga hindi sila magbaton sang LSI nga magapauli sa siyudad lang sang Bacolod. Ang siyudad sang Rojas tag ang bilog nga probinsya sang Capiz. Umpisa ang moratorium, hindi makapauli ang mga LSI sa sining siyudad tag probinsya sang Capiz. Umpisa karon nga adlaw hasta sa September 21. Ang iyaya sang siyudad tag probinsya sang Capiz is good for 14 days. So amo ining tatlo ka mga lugar nga natiktuhan sining moratorium, no? Ang mga magapauli diri nga mga LSI sa sining nga mga lugar ang hindi pwede umpisa karon nga adlaw, bangod man kay ang ilang nga mga LGUs ang nag request sa IATF regional office, bangod man kay hindi pa sila makasarang nga mag-accommodate sang bag-ong sets of LSI. So amo ini ang rason. So para man ni sa mga LSI para matatapan sila pag hindi sila mabudlayan, so ginpakamaayo nga mag-request for moratorium ang ini nga mga lugar. The rest of Western Visayas or the rest of Region 6 as usual sa gihapon sini ang matabo. Both siringon makapauli sa gihapon ang mga localists and individuals naton sa mga lugar nga waay naton malawag, accommodate sila sang maayo kag maka-undergo sang normal procedure kag regular nga mga protocols ng ila sini nga LGU. Pamatian nato nang atong interview sa kay Ma'am Ileta Nogra para sini nga mas maklaro, no, sang atong mga tagpalamati ang both silingon sang regional office sang interagency task force regional office. Ang nag-request sa aton sa regional level, uh-huh, Rojas City, Bacolod City, and Province of Capiz. So na-approve? Kasi yung Province of Capiz na-approve sila? Oo, ipropose naton sa national. Pero naka-receive kami before sa written request sa ila dated September 3. Okay. Pero na-receive na siya naman sa September 5. So? Ipropose sila sa moratorium for MSI. So included na sila? Oo. Starting today? Oo, starting today. Until September 30. September. Ano lang naman, sir, ang request din sa ibang, sir, it's only 14 days. So, I think hindi siya. Depende sa request ng LGU. Okay. Sa capacity na nila mo mabili. Ang Bacolod City starts today until ano? September 30 nila. Okay, sige. Ang Rojas City? 14 days. 14 days. Subog silingon? Capiz 14 days. Subog silingon ang Rojas City starts today. May isip kita day 1, subong 1. Tapos sa 14. Tama na? 14 days. So day 1, subong? Yes. For Rojas City na yan. And then, ang province of Capiz, the whole province of Capiz, tama na siya? Starts today, day 1 subong until 14th day. So may the rest of the region, including Guimaras, bali wala isang sa moratorium. Wala sila. Okay, sila to receive. Meaning may capacity pa sila. Okay. So, ang mood sinisang acceptance sa mga LSI natin, why siyang nag-iwat? Ang policy, why siyang nag-iwat? For those areas siya na nag-abaton, gapon sa LSI? Wala yung policy sa LSI. Ito si Ma'am Ethena Nogra sa iya sining pagpahayag. So klaro man to Rajuman Henry and Rajuman Emerson, angot sining moratorium.
Sa yat na bahin ang sa mga ROFs naton returning overseas sa Filipinos naton, so far do ay man to problema, no, ang kinalain lang sa ang kinalain na sa ginhambal ni Governor Defensor sa buot silingon sa regional IATF naton, so balay lang tong diferensya kay ina, no, pamatian naton ang pagpahayag sa regional IATF sa gihapon si Ma'am Alasan Nogra. Hindi rin in-streamline na natin ang mga issuances ng National Task Force, ng National Interagency Task Force, ng Department of Health ng mga memoranda regarding sa management ng ating IATF. Okay. So, may hari din ako naka 14-day quarantine na siya pag may negative RT-PCR test. Okay. Parang iya ng mga dokumento, so i-transport sa diretsyo sa iya province o sa balay. Okay. But the ROF should be assessed, no, or by the receiving local task force. Uh-huh. Meaning, kung na-assess siya, no, from a medical doctor or MHO or CHO, no, pwede na siya nga hindi mag-re-swab or hindi na mag-facility based quarantine. Kasi siyempre kung ang assessment sa iya ito yung good health, no, pag may mga paper siya, so mapauli na siya. Kung ang ROF man, wala naka-complete sa ilang 14-day quarantine, pero may negative RT-PCR test, so pag-abot niya din sa LGU, pwede siya i-quarantine siya sa facility-based quarantine na provided para sa mga ROF ng atong LGU. Okay. And then... complete na lang iya, 14 days. Yes, oo. So, okay. Tapos, i-monitor, i-ano siya gihapon, i-assess siya sa atong nga DOH na medical doctor, no? Oo. So, kumusta siya, kumusta niya health condition. Okay. So, sa case lang ni LGU na ito, nangyila siya ng municipal health office sa una. Yes, so ang engagement din sa natin ng mga local doctors, mga municipal health officer, local okay. health officer natin, kinanglanon, hindi rin kasi, siyempre, health condition ang gina-assess, so sila din ang authorized for this. Okay. And then, umiara naman yung mga ROS na nakakomplete siya sa iyang 14-day quarantine, pero wala siya mga RT-PCR test. Okay. So, 14-day mandatory facility-based quarantine with siya. Kaya RT-PCR test sa ato ng mga receiving LGU. Okay. Arumang katama, Rajuman Henry and Rajuman Emerson, no? Ang gin-emphasize ni Ma'am Aleta na Nogra. Ang diferensya lang to ang sa number one, pwede sila i-address post-balay. The moment nga may mga dokumento kung negative ka, in good health ka, nakatapos ka na sa imong 14-day quarantine ang tiska maga pa uli diri sa receiving LGU, pwede ka ay diretso sa imo balay. So, doon mo lang yung diferensya, no? Pagkatapos, ang na-mention diri sa last part, nga kung ang ROF wala makakomplete sa iyang 14-day period o kung quarantine period, and then waay sa mga RT-PCR test, so ma-undergo sa mandatory na 14-day quarantine. Pagkatapos, RT-PCR test din siya. So, anyway, so muna ang ano, muna ang explanation sa regional IATF in relation sa ipapuli naman sa atong mga returning overseas sa Filipino sa ilang sila ng mga tagsa-tagsa ka mga lugar. Rajuman, Mike Istaniel, Tatak, RFN. RMN Palabra de Honor. Salamat kay Rajuman na Mike Istaniel, no, sining rejoinder report gikan sa aton sining regional interagency task force mga kasama. Hindi na si Attorney Roy Villa galing spokesman Rajuman Emerson, no. Hmm. Si Alita Nograna, no, ang spokesman sang regional interagency task force, no? So matag to mga kasama sa mga nagapalauli nga mga locally stranded individuals, so kon LSIs, no, hindi nakamuto kagi sa clan, no. May kudal dito sa clan kag subong man sa Bacolod, kay grabe ang kaso man sa
bakulod. Sa bakulod, mo ni ganing rason, Rajuman, rin nga ginbalik sila sa modified enhanced community quarantine kay puwerte kadamo-damo sa kaso, Rajuman Henry, no? RMN Palabra de Honor. Sige, pag balik naton mga kasama, no, thank you gidgali sa pagbisita sa aton sini nga balay, no, kay Renz Dizon, no, subong man sa kay Cas Gisli Lauro, ba, si Cas Gisli, no, si Cas Joven, no, sa aton sini nga very supportive, no, nga tagbalay si Castieri Andolos Loyola, no, kag ang mga VIPs worldwide, no, thank you gid sa inyo sini nga mga banana, no, kag sa inyo mga tamsak opertyo no, nalingaw kita sini. Sige, pag balik ta mga kasama, no, ang update sa sining G-size anyos nga lalaki nga nagaklaim naging lugos siya sang walo kage kagang isa kage ginukuban pa siya, Rajuman Emerson. Hindi yaw ukob ya sang talimbabagaw ukon sang alibango. Ukob ginya sang baba ya sang sining isa kage kagina pahayag ang aging ini trisuriro pa sang barangay, no? Kano ang mahambal diri sang kapitan sang barangay nakahibaloblan eh, no? Anong mahambal niya sini sa iya sini nga trisurero? Kagang trisurero subong ginuhulat ang iya sini nga patag. Kagang amay sang isa sa ginaakusaran nga agi, Rajuman Emerson. Nga kuno naglugos sang sining D-size sa news, pero nagapangayo sang hustisya ang amay kay hindi kuno husto ang pag-ulamid sa pangalan sa iya sini nga bata. Oh, kag Rajuman Henry, ining bata nga ini nga hindi kuno niya agi kina sa interview ni Rajuman Ralph, hindi bali ni kuya agi, no, kagang isa pa gid ang, ang biktima, hindi ang isang ang ginakosar, ang ginakosar ng ginambal bugaw ambal niya, hindi kuya agi. Oo. Dayon sabagay ang mga itsura nila to, pero wala akong ginpakita iya sa on air ang ila itsura, pero sa off air lang yan nakita. Oh, ang ni agi dito ya ang tong barangay treasurer Rajuman Henry, no? Ambal niya mo to ya agi kagahutong nag-ukob gid kuno, no. Sige, pagbalik ta mga kasama, istoryanta sa aton palatuntunan. 31 minuto sa kaligid sa taktang alas 8 sa gabi. Si Henry Lumawag kag Emerson Labrillaso, ang tandem nga lumalabrillas sa palabra di honor. Yari na sa balikan ta, Rajuman Emerson, no? Yari na sa linya naton si Toto Manguma. Manguma kita na mga kasama. To, mayong gabi. Mayong gabi sa imo, no, kag mayong gabi sa tanan naton nga manguma diri sa probinsya sang Iloilo, kag dira man sa probinsya sang Negros, no. So na may mga nag-harvest na subong manguma, may ara nga pigado nila panubason, pero laban gid ang pigado ang manubo nga panubason bangod ina sa coast. Ang rason diri pangod ini sa hindi kompleto nga nutrisyon sa nga ginatag naton sa aton tanom sa pag-atake sa mga balatian kag peste, no, nga di ka kun it means nga kun permi ginatake kag peste ang imo tanom, hindi ina sa healthy kag hindi ina sa productive. So tandaan naton nga ang tanom maging healthy lang ina siya kung ang imo ginahatag nga nutrisyon, may ara macro, may ara micro, no? So di ang common practice ng aton manguma, intiki wala macro lang, wala micro, amo ini ang cost nga naganubo ang aton production. So ang paggamiton naton, no, dapat kompleto nga nutrisyon diri naton ini makuha sa high yield 18-6 multi-nutrients, better yield kag microseal, no, nga hindi mayong quality sa bunga sa aton humay, no? Bangod ang aton humay, ang iyang photosynthesis mahina. So it means nga mahina ang production sang energy sa dahon nimo. So paano niya karon patinggason o patibsulon ang bunga mo kung ang imo dahon wala nagaproduce energy, no? So tandaan naton, no, sa pag-abuno naton sa first application,
isa lang kabag na urea, dua kabag na iodine, dua ka kilo nga microsil. Amo ni ang gamiton natin sa first application. Sa second application, apply lang kita sa tatlo kasako nga high yield 18.6. Ang better yield is spray natin every 15 days until it mag-milking stage. Bago ng pag-spray sa better yield, dako man ang bulig nga mapatinggas niya ang bunga sa aton umay. So, tandaan natin, no? Ang abuno nga kompleto, kag-balance ng nutrisyon, high yield 18.6 multi-nutrients. Nag-abuno ka mo sa traditional, nagamit ka mo sa mataas ng nitrogen, ano na tabo sa aton umay, kundi damo masakit, damo balatian, damo kasi, ang resulta, manubo nga production. So, sa liwat po yung gabi sa aton mga uma, ini si Toto mga uma, tatak pang uma. RMN Palabra de Honor. Sige, sige mga tinon na Rajuman Emerson, i-check na naman ang mga ubay sa pagpanguma upod sa kay Rajuman Joel Franco. Ang sobrang tubig, isa sa pinaka-common nga nagatugas sa problema sa aton nga pagpananom. Inibagod nga ang duta ang ginapunduan sa tubig kag madugay nga mag-subside, mag-resulta sang damage sa gamot sang kanom. Kung damage ng gamot sang kanom, hindi maka-absorb sang maayong oxygen ang kanom. Kag masamimang nga ginamisdiagnose ang overwatering nga resulta sang damage sa mga peste. Ang mga tanom nga masami na sobrahan sang bunyag, madali man nga matapikan sa mga sakit. Bangos ni dapat nga maobserbara sang husto nga pagpamunyag, kag sigurado nga may natural nga drainage sang duta nga aton gidatamnan. Para sa ubay sa panguma, Radyo Manjual Franco, Tatak, RMN. RMN, Palabra de Honor. Salamat din kay Radyo Manjual Franco sa mga ubay sa pagpanguma. RMN. Anyway, Radyo Manjual Henry, no? Basi malipatan ko bila karon. Happy, happy birthday in advance, buwas nga adlaw, kay Ma'am Mary Ricabar dira sa Florida, USA, no? Happy, happy birthday in advance, Ma'am Mary Ricabar, para buwas ka adlaw. Wow. Kay buwas ka adlaw, Radyo Manimerson sa US, September 8 pa lang. Oo. Diri sa atong September 9. 8. Subong adlaw, ang September 8, birthday ni Mama Mary. Oo. Wow. Ang Ma'am Mary Ricabar. Mary Ricabar, oo. Ang iyang pangalan kay birthday ni Mama Mary, subong adlaw, Radyo Manimerson, no? So happy happy birthday gid kay Mama Mary, no? Kadamo kagina sang nagpost, no, si Sir Rico Canoy nagpost, mga kilala nato nagpost, mga kasama, no, the greatest queen of the universe, no, si Mama Mary. Happy happy birthday gid, no, kay Mama Mary. Kadamo sang gareklamo sa kwan subong sa mga baha, no, ang di ka home siya, why gunta tang reklamo, Radyo Manimerson, Emerson yun. Alin sa tubig ng Puerto Rico sa gripo. Tubig nga supply nila nga para galamiton sa gripo nila, no, alin sa gripo. Tebe, subong Radyo Manimerson, hindi ayan nga nag-awas ang ilang kwan eh, nga tangke. Ay, so, o nabuslot ang ilang nga tubo, muning doon muning kulo. Kadamo sang ipadala nga picture di sa atong karon bala ipakita tana. Oh. Pamatian ta na Radyo Manimerson. Susulod ka balay Radyo Manimerson mo, hindi lang sa karsa. Oh, gabaha. Susulod sang balay gabaha. Eh, na ano nga klase sang subdivision ini, no? Sige, karon balay ipakita ta ang picture. Pamatian ta na eh, no, ang pagpahayag ni Kapitan Bornok Niño sang Kalumpang kay ang iya sining barangay treasurer Radyo Manimerson. Isa sa ginaakusaran diri, no, ginatumod nga kalakip sa walo ka mga ginatudlo nga mga agi, no, nga naglugo sa 16 anyos nga bata nga lalaki kag ginapayag nga ginukuban pa sa likod ang bata. You deposit the money in the bank. Kag karon patpaton taman kay ang amay diri sang isa sa ginaakusaran, Radyo Manimerson, nagiralain siya, no, naghambalan diri sang mga about sa libel, no, bangod sa post, no, sang iban nga mga kaopdanan naton sa trabaho, no, nga nagtumod sa iya sang anak. Sensitibo ini, Radyo Manimerson, nga kaso, no, kay ti ang kapareho sini nga kaso, isa actually ang kaso nga rape pinakapos i-file nga kaso. Kay usually nga katabo ini between sa suspect kag biktima, Radyo Manimerson, no? Ti duwa lang sila ni ang nakabalo usually kag way permisang testigo, duwa lang gid sila, no? Ti isa ini sa pinakapos nga kaso, Radyo Manimerson, ipasaka. Pero ti sa bahin sang biktima sa sini nga kaso nga ini, budlay man magwa, Radyo Manimerson, nga maghambal kang amo ning natabo sa imo. Oh, ginamukay ni, ginpulihan kasang malo.
Pero di mo rin tungkad na ito ni Rajuman rin tinguan na ito ng malamot, no? Kunaros pa lang ang tanan ng mga suspects kini nga ginatudlo kay walo ko, no? No? Di may nalamot kita kag nagapanginwala Rajuman Henry gin attempt manaton nga naputon ang pamilya sang biktima pero ti Rajuman Henry gi pamalibad sila no nga magambal kay ti masako gayimos makadto kuno sa maligo bye bye kuno sila Rajuman Henry ti maning mga rason nila kay gusto naton tani mapresentar ang magtimbang nga bahin agod siring malantaw ta no kag maway naton kun matuod o kung hindi Rajuman Henry. Pero mas manami no kung ipalabot sa korte sang pamilya sang sining minor de edad ang ining kaso no kung matuod nga ginimuslan ginman siya sang walo Rajuman Henry. RMN Palabra de Honor. Yari ba lang pagpahayag no kag mahambal ni Kapitan Bornok Ninyo sang Kalumpang angot sa sining isyo nga na-involved diri ang pangalan sang iya sining barangay treasurer nga karon wala pa sang statement kag ginpagwa kag ginahulat pa naton Rajuman Emerson. Nag-reach out man si Rajuman Raut sa sining barangay treasurer pero wala niya ginasabat no ang tawag kag mga mensahe ni Rajuman Raut. Pamatian naton si Kapitan Bornok Ninyo. Any reaction gap sa natabo sa imo sining barangay which is tubong nabutang sa kontrobersiya gap sa ining itabo nga may walo diri ka alleged nag-rape sa ining minor de edad gap na mga agent. Well, Rajuman na dalp ining itabo tininvestigara na ini kag under na sa investigasyon sang WCTD kaga based man sa pinatag informasyon sa aton sa WCTD ginikandak man sa Barangay Council for the Protection of Children ang investigasyon kasi nagigigit niya sa bando ginpatawag na ang main suspect kaga dito tulid man kaga ginconsider ni anay niya confidential because nanginyo man sa aton WCTD nga hindi kita rin mag-sagay hatan sa statement. So kung sa reaksyon natin nga arap naman sa limelight ang aton nga barangay, well, ini nga mga aktuasyon na hindi natin mapunggan kag ini individual, ini nga mga aktos ang mga tao na kawalan hindi man talaga barangay Kalumpang. So maulat na lang kita kung ano ang pag-ihatag nga pangatpat or pagkatubangon nila ini sa nagkakaigo ng proper forum magod masabat man nila ang ilang side at the same time kalipin sama sila sa ginaaligal sa biktima na pagpang-rape o pangmulis siya at the same time ginasituin man sa barangay council para protection of children nga ang kabataan o ang mga kabataan natin din ginabikinsahan kaya ginagaling dito sa nagkakaigo masuporta para hindi maka wala siyang bata dari sa barangay Kalumpang na man-left behind because sa sining mga nagkakatapo. Kap bala naman nga isolated lang ini pero di ano blang iban bala nato yung mga kauturan na nagalain na dayo na paglantaw sa sininga hitapo nga ti mamuni ang mga agi dira sa Kalumpang nagahatag oportunidad or oportunista bala kap nga himuon ini kap sa iban man nga mga kabataan. Wala ka ini ginatulirar kag sa nga ba na ito hindi ini opportunista o opportune time na mag-amusin din sila in the time nga GCQ para gaan siyang amulang akto o mag-amusin ng akto ang LGBTQ dari sa Barangay Kalumpang. So ginatulirar natin nga hindi na itong gusto mo matapun ni muna ba natin gina-clear natin nga ang hindi nga isolated case arat na sa WCPD kag gina-investigara na so nga ito nilang gaya guys makabugin kita sa both parties agad maklaruhan ang hindi nga hitabo at the same time ang atong barangay council for protection of children mag-hatan siya nagkakaigo man nga assistance sa kung ano man ang kinanggangon in case nga
kinanganon sa aton nga mga kapulisan kaysa ang aton nga tabog sa PD ang nagkakaigo nga informasyon. Eh, ni message na lang kap, lastly sa victim. Well, ang aton nga mensahe sa victim, kung matuod kag sila sa nagkakaigo nga kamaturan na dipindiran niya gib kag pakibato ang iyang diretso bilang biktima kag ini may proper forum agud nga ang ini nga iyang nagkagod kag ang iyang mga limubunot kag drink time ang iyang diretso magaan sa hustisya. Oh, dire arang pagpayag ni Kapitan Bornok ninyo Radyo Maniwersa. Grabe ini nga kontrobersiya. Ang tatay karon sang isa sa ginaakusaran nga lalain man Radyo Maniwersa oh. Kay gin identify ko no sa mga posting sa ano? Sa social media. So naga kwan sa niyo, nagahambal na siya sang about sa mga libelous nga mga statement nga but silingon naga consider sila sang pagpasaka sang kaso, no? Eh, very damaging ining yes ining anak daan oh. Negosyante Radyo Man Emerson. Kag Radyo Man Henry bisan sa interview na ton kina kay ginahambal nga August 26 25 no kag sta 26 na tabo ang ining kuno pag lugos sang walo ka mga agi sa sining 16 anyos ka bata pero ginkantuan to kina ni Radyo Man Ralph ang lugar sa may Kalumpang. Kag nagagwa Radyo Man Henry sa interview dito sa ginatudlo Bugaw kag sa isa pa ginya kaupod Radyo Man Henry ambag sang duwa hindi kami agi hindi kami agi mura gi treasurer na iya sa nga ginatudlo nila Radyo Man Henry itong nagambal nga nga nagukob sa likod sang bata di sa isaan Diyos amo to lang yakon ang agi dito kag apat lang sila Radyo Man Henry kay hindi walo no sang sina nga gabi no. Apat lang ano sila pero tinahubog ining lalaki ini kag ang ining 16 anyos kag ara man niya ang tatay gani isang gidatudlo Bugaw no kag ang utod yung babayi kag kwan sila Radyo Man Henry kag rin tama lang sila nada kuno sa ginistara nila Radyo Man Henry no ara man kuno ulupod man gani kuno pati ang tatay kag ang pamilya ng na Radyo Man Henry ara man daw sang tangga tinulog sila Radyo Man Henry no kay kang treasurer dito why takbalo kay ti dangat kuno do mga launas kagahon ang ininom nila Radyo Man Henry pagkatapos ini naligo pa sila pagkaagas bye bye kag pagkahapon nag shot shot sila kay nagkanto pa diri Radyo Man Henry sa may area sang La Paz no amo ning padaysayon kay ina sang sineng ginatudlo nga kuno Bugaw no pero ti ginapanginwala niya man ni Radyo Man Henry no pero ang bisag ang buwa sila nagagwa to sa sitwasyon Radyo Man Emerson sambal to sang ginatudlo nga Bugaw nga sila ang siyang naghagad sa kay sa biktima para mag-inom dito no tapos ang uli nag-abot si barangay treasurer kay Ivan Pagidila sining mga kaupdanan nga ginatudlo man pero di apat lang ano sila Radyo Man Henry no apat lang sila hasta yung maggabi hasta matapos inom nila apat lang ano kay hindi sang walo no di mo ning pamangkot di niya nakasulot ining apat nga ining ginatudlo Radyo Man Henry. No? Kay kunwai sila dito din sila yung nakasunod Radyo Man Henry yung senaryo. Kasi diri sa La Paz, pagpalapas nila. Yan husto tong hamas ang na-interview na itong kagainas ang aga sa straight to the point. O, okay, kaya yung tatay niya nagpamatuod mo Radyo Man Henry. Kaya yung kumpariyoso na ito mo, kaya araman siya mo. Ang isa diri Radyo Man Emerson, naagahan sila, wai kapuli ni ang why? Dito Dios, sila no? Nagtulog no sa balay nga ginimna nila ang ina Radyo Man Henry. So, uso na ni diri sa aton sa siyudad Radyo Man Emerson nga bata mga minor dita hindi kapuli. Oh, okay lang yan no. Do ay kapalibog mga ginikana no, ay malang gina-check sa ginatikra da sa sulod sang kwarto niya. Ate, ara ka na da, katulog ka na da, no? Sige lang, tulog na lang dayan, no? Kung pagkaagad, huwag lang yung Japon nga, huwag gali ang isa ka member sa kay, pamilya namin. Kaya kung matabo na. Radyo Man Henry, halimbawa kung ma-file ining kaso nga ini, tamaan ni kadako ang kaso. Iti, ma-consider ining right. Dayon, magluwas ni, ang bata, minor di edad, 16 anyo, suporti kabugat ng klase sa kaso ni Radyo Man Henry. Hindi ilahog-lahog ini nga kaso no so that is why nga nagaralain man ang kun ikaw makusaran sino okay di kun ni siya Radyo Man Henry kadi masakit man kayo no ti ang ibang diri nga mga na mentionar
taga-Hambal nga wala sila isang kahilabdanan. That is why nag-cry sila sang bo, nag-cry, no? Mm. Nag-cry sila sang injustice diri man Radyo Man Emerson kag libelous nga mga accusation kag pag dalahig sang ila sini nga pangalan. Ate ila naman ni Radyo Man Henry nga sa labton kun di sila ikbalo magandol kun paano ni presentar ilang blita. Hmm. No, basta ang sigurado diriya ang aton diriya sa RMN gina proteksyona naton ang amo ni nga nagaway kita naga-mention sang identity sang sining mga suspects. Okay, hindi pa sigurado. Kagirpol kita nga una, hindi sigurado. Ang isa nga ginalantaw ginaton Radyo Man Henry nga ginaproteksyon na nato ng identity isang biktima. No? Basta right, sensitibo ini ka nga klasika kabagay nga hindi mo ni mapwede nga balon pareho sang naandan sa una nga hinago naton ang biktima kay alias Inday. Ang suspect nga amay kilalaho naton kay Dudoy. Kay Dudoy. Hmm. Dudoy de la Cruz. No? Ang bata niya, ihinago ng biktima, nga ginugos niya, ihinago lamang naton kay alias Inday. Hindi matuod na pangalan. Hindi no? Matuod na pangalan. Pero tingin na ambar mo kung sinong tatay niya. Di ba lang niya po ng tao. Ang, tapos pag post mo sa social media, hambalo naman sa nag-comment, na ano nga klase balita, di nga huwag maning nasugid ang pangalan. Oh, pero... Careful kita nga Paul Gray Espiritu mo ay hindi sa Careful play. Kita kung nga no una bes may laying nga nagaproteksyon sa sining mga biktima sang rape Radyo Man Henry no hindi pwede ini nga lawago nimo kay ini karon Radyo Man Henry kuan ani doble na ni ang ginrape na siya ginpakawian mo pa siya Radyo Man Henry kay Arvin. Salamat gid sa aton sining nakalabot man kita kagaina sa 10 million ka mga visitors Radyo Man Emerson sa balay naton no. Sa sunod ang imo naman nga balay ang pabisitahan nato no sa very supportive no nga chairwoman naton no si Cass Cherian Dolos Loyola no. Nanay Maribit sa Anakan mayadayad gid nga gabi Cass Jonas Aldo RMN Fans Club Dingli Chapter si Kasa Catherine Sermite, pamilya Sermite, no? May rayad ging gabi, Rison Cloud Dumao, Toto Rising Cloud, si Klokapada, MSK Joe Aaron Rick Cruz, ging Sir Bas, Tatay Batoy de la Cruz, Larry Hamandre, no? Hmm. Kagiban pagin naton sining mga listeners and viewers. Sa liwat, no? Happy, happy birthday, gid kay Ma'am Mary Ricabar, para buwas nga adlaw, no? September 9, birthday ni Ma'am Mary Ari Kapar, no? Mary ang pangalan niya gali kay ti birthday ni Mama Mary man, no? Sa adlaw ginsang kadlawan man ni Mama Mary na bunag si Cas Mary. Happy happy birthday gid in advance kay Mama Mary Ricabar, gusto man, no? Kay Bing Acolyador, kay Shield Perez Nabael, Lorly Baron, kay Laura Sumagaysay, kay Jima Sibalis Muneva, kag Jessly Lauro kag subungman na Maritalia Michelina Radyo Man na Henry no sa Tess Aportadera dira sa may sakop sang Iliko uno no damo pa sang mga brownout way pa na restore diri sa syudad kag ina Radyo Man Emerson mga alas 6 naginulan nag brownout no pero makaligad ang pila ka minutos no na restore naman sang more power ang supply sang kuryente diri sa syudad sang Iloilo. 12 minutos na nakaligid sa takna alas 9 sang gabi. Huwag naging ito oras mga kasama sa aton sining pagpangalagad karon nga gabi. Salamat gid no sa aton sining mga kasama sa nagbisita sa aton sining balay no. Kas Jesly Lauro, good evening gid no. Si Tessa Barneso, VIP sa worldwide no si Kas Cherian no kag iban pagid kagaina to no. Madamo gid nga salamat. Tubtob naman boss. Mga kasama sa pangalan sa ating mga kapitanan sa field Radyo Man Aldrin Sukinya Radyo Man Mike Estaniel sa News Center Radyo Man Sanay Sarabia Punay Radyo Man Mia tayo sa technical side sa transmitter Radyo Man Will Talaron o si Radyo Man Will naman dito no sa transmitter diri naman sa studio Radyo Man Bernard Escalona. Kami naman ay inyo sinimalagan, inyo mga anchorman, kasama mo sa DYRI Iloilo, Radyo Man Henry Aspera Lumawag. Ako naman si Radyo Man Emerson Gonzales Labrillaso. Sa balita, impormasyon, isyo, komentaryo, kag serbisyo publiko. Tatak RMN. Comments sa